I realized that I was blind. Wishing you a Merry Christmas from Music Radio Creative. RH 100.5 FM, Radyo Himbalan. Playing more music than the others. This is Alagad Radio 100.5 FM. Ang tingog sang hinuban. Huwag nailain pa. Lami, aoy. Abyan mayong aga dira sa imo kag welcome gid sa aton nga palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. May bersikulo diri sa Pilipos 1 sa bersikulo 21 nga naga siling, "For to me to live is Christ and to die is gain." Ang nagsulat sini amo si Apostol Pablo. Kag madamo sa mga tao nga tungod kay napatay ang ilang nga paryente, kag daw nakasulod man sa simbahan pila ka bisis, ibutang dira sa tubangan o kon sa ibabaw sang lungon ang bersikulo nga, "For to me to live is Christ and to die is gain." Nga si Apostol Pablo nakahambal kag nakasulat sini. Ang ngayan bala ibutang ini sa ibabaw sang lungon sang mga tao nga napatay, nga bisan hindi matutom sa ilang nga pagkabuhi subo nga mga Kristohanon sang buhi pa sila. Now si Apostol Pablo makasiling sini tungod kay siya nagkabuhi nga nagapasakop, nagasunod kag nagasubay sa mga kasuguan kag kabubuton sang Dios sa iya nga kabuhi. Pwede ini mabutang sa ibabaw sang lungon sa mga namatay nga mga Kristohanon kung sila matutom sa ilang nga pag-alagad dira sa Dios, samtang nga sila mga buhi pa. Pero kung sila mga backsliders, sila mga may mga bisyo kag nagapadayon sa pagkabuhi dira sa kalibutan, mahuya kita nga mga paryente nga nagbutang sini. Kay maka dumdum baya ang mga nakakilala sa sining napatay nga hindi man siya nagkabuhi dira kay Kristo Jesus, kag nga daw hindi gain, hindi pagdaog ila nga kamatayon. Matag karon og unya o sa aton kabuhi subong nga mga Kristohanon, makita naton ang obedience kinakinahanglan gid. Halin dira sa aton balay ang aton nga mga kabataan o kun apo aton tudluan nga magmatinumanon dito sa highway sa panahon nga sila mga drivers na nagkadala na sang salakyan, kinahanglan magatuman sila sang kasuguan dira sa highway. Sa tapos na ang tuig, kinahanglan magpangaman agod nga matuman ang pagbayad sa mga buhis. Tudluan naton ang aton mga kabataan, mga apo, kag mismo sa aton kaugalingon nga magkabuhi kita nga matutom kag matinumanon dira sa Dios. Now dira sa aton espirituhanon nga pagkabuhi, kinahanglan nga magkabuhi kita nga nagapasakop, nagasunod kag nagalakat dira sa kapawa, pagkamatarong kag pagkabalaan. Now, tanaw naton dire kung ano gid man ang matabo
sa tao nga matutom kag nga siya napatay. Nga ang gain ang kamatayon sa mga Kristohanon. Number 1, tungod kay na-release na ang napatay nga Kristohanon sa mga kasamok, mga pag-antos, mga problema. Pananglitan ng isa ka tao, babae man o lalaki, nagaantos sa terminal nga sakit, kaangay sang kanser. Siya Kristohanon. Hindi bala pagdaog ina, tungod kay hindi naman siya mag-antos sa pagbayad sa mga procedures, pagpaopera, pag-inom sang bulong, kag mga pag-antos sa physical nga sakit. So it is gain because the Christian who dies is released from all earthly troubles. Ikadua, it is gain because there would be a reunion with other Christians and loved ones. And then there is a face-to-face meeting with the Lord, with our God and Savior, the Lord Jesus Christ. So may reunion. It is indeed gain. Number 3, it's a time to contemplate on the rewards that would be given by God for present services for the Lord. And it is gain because all the longings, the desires, the purposes, the intentions that are indeed holy, righteous, and godly would be realized. So ang kamatayon sang Kristohanon, indeed it is gain. Why? Because there would be a release from earthly troubles. There would be a reunion with other Christians and, of course, meeting face-to-face with our God. There would be the rewards for present services, and there would be the realization of all longings, desires, intentions, and purposes while living here on earth. Pero wala kita nagasiling nga kita mag-suicide agod nga mangin mahapos kag convenient o quickly aton ini ma-realize. Kay nagasalig lang man kita sa gihapon sa kabubuton kag plano sang Dios sa aton nga mga kabuhi. So you can say, for to me to live is Christ and to die is gain. Kung ikaw submissive, ikaw faithful, kag obedient sa kasuguan, pulong, kag kabubuton sa aton Ginoo. Diyos nga balaan, madamong gid nga salamat. Ikaw ang tanom o kung magalansang sini nga mga kamatuoran sa panghunahuna kag sa mga tagipusohon sa mga nagapamati sa sini nga mensahe. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. So, Nyril, hasta lang kita diri. Salamat gid sa pag-replay. Grace Eliher, madamong gid nga salamat sa imo nga pag tanaw sa sining programa karon. Dira sa kay Gina Manaay Bilyar, dira sa aton mga kauturan nga naga tanaw bisan pa dira sa Negros Occidental kay Pastor Hernani Palian. May God bless us all. Thank you. No greater love is known, no greater love is shown than when one lays his life down. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks.